Wala pa mabakunahan ang pila ka mga kabataan sa probinsya sang Iloilo. Ini ang ginpahayag ni Iloilo Provincial Health Office ug IPHO Head Dr. Maria Socorro Quinyon sa interview sa K5 News FM Iloilo. Sunod sa doktor, target sang probinsya nga ma-fully vaccinate ang 95% sang populasyon sang kabataan apang na-fall short ang probinsya sa among nga target. Dugang pa sang doktor bangon sini nagapanawagan ang lokal nga panguluhan sa mga ginikanan nga pabakunahan ng mga kabataan o kung dalon ang mga ini sa pinakamalapit nga rural health units o kung RHU agod nga mapabakunahan. Ilabi pa nga nagatuluhaw sa subong ang nagkalain-lain nga mga balatian bangod sang mainit nga tiyempo kasubong na lang sang tipdas. Sa fully immunized children naton sa province of Iloilo, makita nga ang target is 95%. However, we fall short of the target, no? But actually sa 2024 number 1 nakita sa bilog nga region, no, nga may pinakataas ang FIC at layo pagyapon sa target. So meaning to say may ara pagin mga kabataan nga wala na bakunahan na miss, and amo nang aton nga gusto mapanawagan sa mga ginikanan nga tani ipabakunahan dalun sa sentro. Inisikan K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.